silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga Radio Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Samson, mababuli ko si mo. Kabalo ko nga si Merna. Gapang laban to sa suba. Kag mahaposan ko palapit siya. Di manggali. Nga mangayo ka pabuli ko, aw. Ang iya bala tiyo aw. Basi mabdang ko. Kag dason kasigo niya ako. O te ano karon? Amo niyo. Samtang ginalingaw-lingaw ko ya hinablos. Lingaw-lingaw naman ya tiyo. Oh. Te. Delikado daan na ya tiyo nga si Choimon. Permila na agad dala armas. Kagang iya nga dalang armas. Abaw, 49. Te. Ano? Buligan mo ko? Ay. Sige, nalang gani. What our friends are for? Timing gid Samson timing gid at to si nasa suba gapang laba. Ote, ano karon? Matilawang ko gini sa karon Samson. Grabe ba? Anong panumdo mo kay Mirnao? Adobo? Katuang ko sa. Pero kung mag-abot gani iya tiyo hatag ka dayon sinyalis ha. Ano nga sinyalis? Ang iya balasang pakaaw nang kokak. Ati okay Kantoy na to si Mirna. Oo. Kung madala ko sa likod sang bato,
Bot silingon, amo na. Mapalapit ko yung taya. Para bilang malingaw man ko. Diri na lang ko. Patindugon ko na lang nga daan ang akong dulunggan. Amo kagalisin akong maghalok atan. Halin sa ulo, tubtub sa tiil. Kagali naman sa tiil, pakanto naman sa ulo. Hindi ka maghalin sa tunga. Agay! Anay ka. Ang sa tunga, kuha na mo. Pusod. Ay hala. Wala man blagi hapon makahalin sa tunga si Atan? Hindi ko ka taklad. Wah! Samson, nagaano ka dire? Nagabantay? Hey! Hindi! Ang tiyo ni Mirna? Choy, ikaw? Wah! Hindi. Kinanglan niya makatag ako sang sinyalis kay Atan. Hindi man ko makasampot. Sang tuman nga kanervyos ko. Matag ko sinyalis. Oh! Nano ka, Samson? Nga daw galisi ka na? Ati, kwan, nagakatol-tutunlan ko. Hindi, gihapon. Hindi ko makasampot sa nervyos. Ay, daw mga tiil man inang nagalabaw sa bato? Oh. Kag ang isa nga ina, kay sino ina? Ako ang kayatan? Ay, hindi gali. Basi yan ang sang baka, Choy. Ano nga baka? Nga ang duha ka tiil, nagatudlo sa langit. Ang duha ka tiil, nagatudlo sa duta. Daw sa hindi ni Mayo, haw? Hindi. Ginunos mong imo 49, Choy. Hoy! Nagaano ka mo da? Anay ka, Choy. Basi wala pa makataklad. Kokak!
Wah! Mati ko anay radyo Base may matahom na subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED lights, flashlight, sticker sang bombo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Kag sa wala ba kita makapadayon sa ato matahong nga drama? Ari-ari sa ka-flash report. Hari sa ato mapisan kag gwapohon yung field reporter. Si Encantadong Bugoy. Encantadong Bugoy, come in. Roger, boys! Location! Data day halin sa Barangay 99! Hindi bala hasta la sa 60 ang barangay? Ano balita dira, Encantadong Bugoy? Ari ako din sa Bombay sa pag-cover sang hold up nga natabo. Isa ka insik ang ginhold up. Kag sunod siya, may dala siya nga bag nga ngunod. 80 kalibo. Abang ang na-recover, ang amo nga bag, nagunod na lang sang 10,000. Magic? Sunod sa tanod, ang nagkuha mga pulis. Sunod naman sa mga pulis, ginhatag sa ilang ini nga bag, 10,000 na ako nung unahan ng unod. Ang pangangkot, sino ang nagchikiming? Reds for Palmer Doctor! Reds for Palmer Doctor! Oh! Breaker! Gago! Ano na Encantadong Bugoy man? Amo ni gani base! Nga gintamangkot ko kung sinong nagkuha sang kwarta sa mga bag! Nga may reward ko nung insik kung sinong makatudlo sa nagkawat sang iya kwarta! Kani kamo dira! Nga mga concerned citizen! Itudlo ninyo kung sinong nagkuha sa kwarta! Kay may padya amo mga 5,000 pesos! Data diri sa Barangay 99! Encantadong Bugoy! Over and out! Nagpuli sa dayon? Mamati ko liwat sa radyo Doon nabitin ko sang balita ng Encantadong Bugoy kay na. Aber, liwat ko naman niya gamito ng akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bombo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Kag sa wala pa kita makapadayon sa ato matahong nga drama, ari-ari sa ka-flash report. Hari sa ato mapisan kag gwapohon yung field reporter. Si Encantadong Bugoy. Encantadong Bugoy, come in. Roger base! Location! Airport! Nag-change location siya. Ano balita dira sa airport, Bugoy? May VIP ba lang nagabot? Aura base! May aeroplano lang nga nagugpa At tinatura lang ang mahugpa dira kay ti airport na iya mo. Mugid! Correction base! Wala! Naghugpa ang eroplano sa runway! Naghugpa ay ang eroplano sa mga pamalay! Ay, balita gituod! Breaker, ano nga naghugpa sa mga pamalayman? Base! Dako nga disgrasya base! Eroplano nagtala!
to. Anyway, guys, ang eroplano nagtalang sa runway. Kag dito sila nagugpa sa may pamalay. Kag, guys, daw ginagyan sa buhawi ang pamalay mo. Ay ahay, makaluluoy man. Anay ka bala? Ang mga pasahero bala na pilasan o bulog ka namatay? Wala sa may napilasan or napatay, guys. Ugaling, kadalag ko lang sa ilang mga bukol. Daw santol nga bangko kadalag ko. Wow, lago ba? Wah. Kag sa mga tiyon ni guys, damdamo di bombiro. Kag mga ambulansya nga nagakuha sa mga pasahero nga nagkalabuklan. Kag amo man sa mga panimalay nga nahugpahan sa mga aeroplano. Aring isa ka babayo? Miss. Nahugpahan man ba sa aeroplanong balay mo? Ay, abaw! Sus ko nabi ko! Katapusan na sang kalibutan! Inang ginasiling ba lang Armageddon? Hamak mo nga! Nagakaon din kami mo! Dumduman ko pa gani nga mong sudan nga inasal nga tahong! Sang hinali lang, may naglusot nga pakpak sa amon atop. Pagkatapos, nagbulos ang pakpak sang eroplano sa amon sin. Kag-abi mo, sa nagbugtaw nako, ara na ko sa idalom sang duta. Guys, suno sa kompanya sa eroplano. Bayaran ko doon nilang tanang halit nga natuga sa eroplano, Natural kay naguba nga daan ang amon color TV, ang amon component, kag ang amon rep, kag ang aircon pagid. Uy, kumplito ilagamit. Aircon? Anong aircon man? Hindi ba lang mapayag-payag mo ng balay mo? Ngayon may aircon ka. Oh, ginpitkan siya. Ay, hindi nga. May aircon kami, May mga malahalon kami nga gamit. Kag may banga pa kami. Kag luwasin may alahas pagid ko yung duha ka hakop. Uy, big time? Duwa ka ako, puro nga tansan. Kaya nga daw sa maalam kapag hindi sa amon, haw. Kay amon niya ang amon balay. Isa ka lang, kay wala kaya sang duha ka hakop nga alahas. Agoy! Hoy! Wala ko yung may isa, no? Katikalo si mo? Sa balay sa ngaswang balay mo! Ada aircon ka pa! Ginagabaan ka lang kay katikalo si mo! Uy! Ikaw kung tikalon, laway pa. Ikaw ang laway! Oh! Breaker! Go! Instruction sa base, Bugoy! Balik ka diyan sa studio! Roger Base! Encantadong bugol lover and down! Ginpapuli naman siya. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa nga espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa aton na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers
volunteers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sa Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maayong adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, napatay gid ang announcer. Apang nadakpan man ang hard killer, kag nagpanugid ini, nga sa sulod sang presuhan ang nagsugo sa iya. Diri sini nga bahin, magapadayon ang akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Patay na ang subject, bossing. Apang najakpatan man sang highway patrol ang killer. Ginlagas siya kag nadakpan. Nadakpan si Inting, bossing. Kag bossing, nagkanta ang animal. Nagpanugid siya, nga ginsugo lang siya. Kag ang mando naghalin sa sulod sa presuhan, nga patsyon ang announcer. Ano? Mga animal ka mo, mga lawlaw! Sinong ginsugid niya? Sinong ginsugid sa guard killer kayo na? Sinong ang ngalan ang iyagin sambit? Ginsambit bala niya si Lucas Sansibar? Nga mong naghatag siya sang kwarta, agod patyon ang announcer? Oo, bossing. Pahipuson gilayon inang si Lucas Sansibar. Patay na siya, bossing. Kag inpagwa, nga patay siya pagi sa bangungot. Maayo. Sino pang nagkaibalusang natabo ngayon eh? Isa man ka priso, nga mo naghatag sang kwarta sa kay Lucas Sansibar. Kinahanglan, matapos na siya. Kailang madula man siya sa wala pa siya makasugid sa iyan ay palan. Kinahanglan mapatay siya antes makasugid siya
sang bisan ano sa mga pulis. Hulag na yun! Hulag! Ginlampusan niya ako sang telepono. Animal. Nga bala nga nakahambal pa si Inting. Nga! Subong, ginagwardyahan siya sang maayo sa mga pulis. Apang nakasugid na siya nga ang mando sang pagpapatay naghalin dire. Oh, animal. Animal gid. Patay na si Sansibar. Ginpahipos na siya dayon. Apang ang media, wala sang iban niya ginahimo, kundi ang magtalakay sang tanan nga natabo. Kag sa hindi madugay, pati ang galang ko, magwa naman. Kag isa pa katao ang nakahibalo, nga akong naghatag sang kwarta para kay Inting. Kag siya, sinatan. Kinahanglan nga papatay man siya. Husto si Busing. Ang mga patay, wala na sang may isugid, bisan ano. Nathan, magpamati ka. Oh? Nga, Shirley. Ara sa katalagman ng kabuhi mo. Ha? Anong buot mo silingon? Patay na si Lucas. Ang preso sa Silda 3. Nakaibalo man ako sina. Napatay siya sa bangungot? Wala siya mapatay sa bangungot. Ano? Amoy na nahibalaan ko. Napatay siya. Kag ikaw ang madason. Ako? Wala ko sang lapot sa pagpatay sa announcer nga ato Nakahibalo ako. Apang ikaw ang nagbaton sang kwartalin kay Arthur. Matuod din ha. Ang tanan nga may kahilabtanan sa natabo nga ini. Patsyon Nathan. Ano? Apang wala ko makahibalo Gintuman ko lang insugo sa ako ni Sir Arthur. Kag wala ako sang kaway diri sa prisuan. Si Sir Arthur ang mapatay sa imo. Ano? Apa nga? Hindi ka ba makahangop? Naumid ka sa konspirasi nga ini. Gani kinahanglan nga may manabat. May manabat sang kamatayon sang announcer nga ato. Kag may paakuon sila nga amo ang manabat sina. Mahimoy na nga pulgay o kung ano pa dira. Kag sa subong, nagapangusisa ang NBI kag ang tanan nga katapos ang kapulisan. Kani maghalong kagit sang maayo Karon sa gabi, papalagyhon ko ikaw. Papalagyhon mo ako? Nakahibalo ako sa nagakatabo diri sa sulod sang prisuhan. Ang wala sang sala, amo ang masami nga nagabayad sa sala sang iban. Ang tanan nga sari sang sindikato, ari diri sa prisuhan. Nakahibalo sila sang ginabuhat nila. Kag isa ikaw sa dapat nga pahipuson. Bangod basi kung maumid si Arthur. Apang siyang naghatag sa akon sa kwarta. Siyang naghatag sa akon para kay Sansibar. Kag amo gani inang rason kung nga ang dapat ka pahipuson. Base bala kung mapatay ka man sa bangungot. Ano? Pero nakahibalo ka nga wala ako sang sala, Shirley. Nakahibalo kasi na. Oo, Nathan. Nakahibalo ako. Gani amo ina nga kinahanglan makagwa ka diri samtang buhi ka pa. Anong buhaton ko sa pagpalagyo? Ha? Ay, may napinsaran ako nga paagi. Pero maghalong ka kita. Dito ka lang sa silda mo. Kag hindi ka gid magwa ha. Tubtob ay makakita sa imo. Buhi ka. Sige, mali na ako ha. Hindi ako maluyag nga may makakita sa aton nga naghambalanay. Shirley.
Ato na siya. O Diyos ko. Ano ba lang nagkakatabo, diri? Wala akong makahibalo sa nagkakatabo. Nga mapatay ako nga wala asang labot. Apang ginpatay na nila si Sansibar. Kag ako ko nung madason. Naghatag lang ako sang kwarta kay Sansibar. Kag dapat nga patyon bala ako? O Diyos ko. Hindi ako maluyag ang mapatay. Nga ba lang nga nagpasaway pa ako sang ato pa ako dito sa gwa. Nga wala ako magpati sa ginahambal sa akong ginikanan. Nga naghinulsol gid ako. Naghinulsol gid ako. Ginpaandaman ni Shirley si Nathan. Tungod na kahibalo siya, na siya naman ang madason nga patsyon. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, ba, nagring ang cellphone ko. Sabton ko ini. Hello? Raquel, ako ini. Oy, Nathan, salamat kay nanawag ka. Abi mo, masami nga nagapamangkot si nanay sa imo. Kung nakapanawag ka na, ay dali lang ha. Kidalon ko ang cellphone ko sa iya. Ay, hindi na. Wala sang tiyon. Magpamati ka. May ihambal ako sa imo. Oh, Nathan? Nga daw sa ginalagas ka, haw? Ari sa katalagman ang kabuhi ko, Raquel. Nagpangawat lang ako sa pagtawag sa imo sa CR. Magpamati ka. Kung ano ganing matabo sa akon, isugid mo sa mga media. Nga ang nagpatay sa akon, amo si Arthur. Si Arthur Paredes. Amo lang inahambal mo. Siyang nagatag sang kwarta nga 30,000 para kay Lucas Sansibar. Hindi ako makahangop. Nakaibalo ako. Apang amoy ng buhaton mo, ingkaso nga may matabo sa akon. Bisan paano? Makahibalo ka mo sang matabo sa akon. Kag makuha ninyo nga akong bangkay diri sa prisuhan. Nathan, ano ba lang ginahambal mga bangkay? Makapauli ka pa diri sa aton, hindi bala? Matuod na. Amoy nang handom ko sa kabuhi ko. Nga makapauli kag makapangabuhi isang balinong. Basta tandaan mo lang ginhambal ko. Hindi ka gin magalipat. Oo, Nathan. Pero, wala na. Napatay ng iya cellphone. Oh, Diyos ko. Ang utod ko. Ay, kinahanglan nga pabalon ko sinisinanay kag si tatay. Kinahanglan git. Ay, salamat. Buhi ka pa. Apang mainit kayong huring-huring. Nga may mapatay karon sa gabi. Pareho kay Sansibar. Kag ikaw, ina Nathan. Ako? Apang wala ko sang sala. Nathan, batunan na lang ang kamatuuran. Karon sa gabi, pagdulumgid, magpalagyo ka. Malagyo na ako? Oo. May naisa pa na ko nga paagi. Dito ka sa likod sang prisuhan. May isa dito ka bahin sang pader nga gabok na. Kag may tawo ako nga ginkontak nga amo ang magwasak sang pader. Isa ka jutay nga buho nga pwede lang maagyan sang isa ka tawo. Shirley? Oo, Nathan. Kag karon sa gabi, magkadto ka sa bahin sang pader nga ina. Kag sa tion nga ina, nagapanya po ng mga preso. Kag mahimo ka na nga makapalagyo, Nathan. Hindi ka na dapat nga magpaligad pa sang gabi sa silda mo. Pungot, hindi ka na maagahan. Pang sa ano ako makaibalo kundi ng pader nga gabok? May tawa ako nga ginsuhulan nga nagatindog dito sa tupad sang pader. Ang tadlong sang iya ginatindugan, amo ang gabok nga pader. Gani, ginatabunan ng ato sang mga hilamon. Amo lang ina. Amo inang agyan mo nga makagwa kasi na dire. Kag sa gwa, may nagahulat sa imo nga tawo nga amo mabulig sa imo. May motor siya nga amo ang sakyan mo sa pagpalagyo. Shirley, paano ka? Paano kita?
Unahon mo anay sa pagluwas ang kaugalingon mo, Nathan. Kinahanglan nga makagwa ka diri sa prisuhan. Hindi ko ikaw mapabilin diri, Shirley. Hindi ko madula sa akong kaisipan. Amo man ako, Nathan. Apang kinahanglan nga makagwa ka diri sa hindi madugay. Kinahanglan, gid. Tungod na kahibalo ako, nga hindi ka na mabuwasan kung hindi ka makagwa subong, gid. Gani maghanda ka na, Nathan. May nagabantay na nga tao sa imo dito sa gwa sang pader. Oo, Shirley, oo. Kung makagwa ako, ulaton mo ako, Shirley, ha? Ipangako mo, ina. Ginapangako ko, Nathan. Ginapangako ko nga hindi na kita magbulagay tubtubsan, oh. Alas 6 na sang gabi. Sirom na. Amo na ining tion nga makapalagyo ako. Makadto ako sa kusina. May bintana dito nga pwede ko nga lantawan sa gwa. Kag may grills nga nagalambat sa may amo nga bintana. Arin ako sa may bintana. Malantaw ako sa malayo. Bah, may tawa ako nga nakita. Nagatindog sa bahay niya to. Nagapanigarilyo siya. Tadlong sa iya ginatindugan. Dira ako makadto. May nagatumpok dira nga guba nga mga lamisa kag mga bangko. Mapalapit ako sa pader. Kag dumpugon sang kahoy ang isa ka bahin sang pader. Ari na ako sa pader. Makuha ko sang kahoy. Karon, amo ining idumpog ko sa pader. Ang pader, nawasak dayon. Kag nakita kong buho nga jutay. May mo na akong makalusot dira. Malusot na ako. Nakagawa na ako. Libre na ako. Salamat. May nakita ko nga motor nga may nagasakay nga tao. Amoy naginsiling sa ako ni Shirley nga sakyan ko. Kabay pa nga makapalagyo ako dayon. Palapitan ko siya. Uwari na ako. Nagsinya siya nga maangkas na ko. Maangkas na ko. Nag-andar ang motor. Nakali na kami. Salamat. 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 Paalam, Shirley. Magkakitahay pa kita liwat. Saan kita makadto? Sa pantalan. May salakyan nga nagahulat dito sa imo. Shirley? Ikaw? Oo, Nathan. Ako. Hindi ako makasalig sa iba ni. Gani ako mismo ang madulong sa imo dito. Shirley, wala akong maguna-una. Magpupod ka na lang sa akon. Malagyo kita. Mapauli kita sa amon. Talon ko ikaw. Hindi. Ambush? May nag-ambush aton? Magpanguyat ka. Kaya padasigon kong papadalagan sang motor. Oo. Hindi. Ligo si Shirley. Ay ko ako, Nathan. Kaya ko pa nga ba padalaganon ang motor? Magpanguyapag ka sa akong likod. Shirley! Mampo na lang kita! Nathan, wala sila sa ngandong mapuyion ka. Kani, mapalagyo kita. Mapalagyo kita, Nathan. Natumba ang motor. Shit! Nathan! Naigo ako, Shirley. Nathan? Nathan? Hagsa ako ng imong abot. Nathan? Salamat
Sino? Shirley? Bisan pa ano? Ikaw kag ako natan. Wala magtalikod sa atan pangako. Mag-upod kita gihapon sa kamatayon natan. Shirley? Tubs, sa kamatayon. Gindala sang pulis ang bangkay ni Shirley Kagnatan. Liwat naman daw sa inukay ang media. Kag pareho sang ginpangako ni Raquel, nagpa-interview siya sa media matapos nga ginpaidalom siya sa isa ka witness protection program. Ang ngalan ni Paredes nabuyagyag sa tanan nga kagamo. Amo man ang ngalan sang iya boss nga nagmando sang tanan. Kag bisan masakit sa amon, bisan paano nagapasalamat kami nga may kaayuhan man ang kabuhi isang akon anak kag ni Shirley bisan nausik ini. Kag nahatagan sang hustisya ang iban man nga mga preso didto. Subong madamo sang maayo nga plano ang panguluhan agud nga matap na ang indi amo nga nagakatabo sa sulod sang presohan. Ang bangkay ni Nathan gindulong pabalik sa amon. Kag ang bangkay ni Shirley ginpapauli man sa iya mga ginikanan. Tub-tub diri na lang ang akon masubo nga kasaysayan sang akon anak. Ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Asya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sa kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong tugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo.
lang ninyo ako kay Marta. Nagapanoigon sang 67 anyos. Isa kabalo. May kabuhian nga ginbilin sa akon. Ang ako napatay nga bana. Kag nagapangabuhi ako sang malinong kag matawhay. May nagpresentar nga kabulig sa akon. Isa ka hoben. Tawgon ko lang siya kay Anbet. Sa pagsugod ko, gid. Anak, may bisita ako karon sa gabi, ha? Sino naman niya lalaki, Nay? Si Serge. Si Serge? Oo, anak. Siya ang tag-iyas ang diskuhan nga ginaobrahan ko. Nay, kung tani, maobra ka na lang bilang waitress. Hindi ka na lang magbaton sang lalaki diri sa balay. Ay. Abi mo, anak. Hindi ko man gusto nga buhaton, ina. Apang wala ako sang mahimo eh. Apang kinahanglan nato ng kwarta, anak. Anpet, kinahanglan naton nga mabuhi. May paagi man nga mabuhi kita, Nay. Manglabada kita eh. Buligan ko ikaw. Anak, hindi ako makasarang magtrabaho. Kag kun hindi ako magtrabaho bilang tao ni Serge, magutman kita. Kinahanglan nga magpaidalom ako sa iya proteksyon para wala sang tao nga magtinunto sa aton. Amuin ako nga ang importante siya sa aton, anak. Kag kun magkari siya diri karon sa gabi, hindi ka lang magsapak sa iya. Kag isa pa, madamo kami karon sang hambalan nga duha. Sining buhaton ko kada gabi. Kung may bisita nga lalaking akon iloy. Ang magpaamulya diri sa may hagdanan. Kagulaton niya makatapos sila. Takan ako sa amo sining nga kabuhi Gusto ko nga maglayas na lang diri. Apang, hindi ko man mabayaan si nanay. Maano na lang siya kung wala na ako? Di na si Anbet. Nagbaka lang sang tinapay sa gwa. Nga man. Nakita ko nga wala sang luyag ang anak mo nga makita ako Hatagi lang bala sang jutay nga tion, Serge. Wala sang salig sa mga lalaki si Anbet. Apang sa pila ka adlaw, maliwat gid ang pagpati niya nga ina. Sa bagay, bata pa siya Pero isa kabutang napatod ko lang, magadako sa nga matahom kaayo, matahom nga bata, nga maging asset sa ako negosyo. Apang sa karon, hindi lang siya anay paghatagi sang pagtamod, Serge. Bata pa nga akon, anak. Ay, oo, gali. Ano galing ibalita mo sa akon? Masaylo kita sa Santo Bernardo. Ha? Sa Santo Bernardo? Oo. Nagpatindog ako dito sa bago nga diskuhan Kagdalon ko ikaw, kag ang pila ka mga babae dito. Apang, Serge, hindi na ako magbalik sa Santo Bernardo. Kag nga hindi. Nagpanumpa na ako nga hindi na ako magbalik dito. Nagpangako ako sa akon utod nga hindi na gid ako magpakita didto. Hindi ka magkanto dito sa utod mo? Kung gina-ignore ka niya, i-ignore mo man siya Pareho sa pag-ignore niya sa imo? Apang, Serge, hindi ko mahimo ina. Ato dito negosyo ko. Kag ikaw isa sa mga tinawo ko. Gani mag-upod ka sa akon sa gusto mo kag sa hindi. Serge? Mayong kita ko sa diskuhan dito. Ang Santo Bernardo, naga-improve nga banwa. Kag dakoy nagabanwa. Kag sa ulihi maging syudad ni ina.
kag dakong income ko sa mga banwa. Kag ang income sa mga tao dito dako man. Kag mga dako man ang income sa akon nga diskuhan dito. Kag siguro matuman ko naman ang akon pangako sa imo nga baklan ko ikaw sa balay. Kag siyempre mapakasal kita katuwa. Matuod ka, Serge? Pakaslan mo ako? Kagbaklan mo ako sang puluyan? Oo. Baklan ko ikaw sa matahom nga balay. Ha? Di okay? Oo, Serge. Maupod ako sa imo. Bisan supak sa buot ni Anbet, ang pagpaking-upod sang iloy niya kay Serge, wala si sang mahimo. Pilit niya gaginbaton ang tanan sa pagpadayon ko pagin. Anak, may maayo ako nga balita sa imo. Ano ina, Nay? Buwas, masaylo na kita sa Santo Bernardo. Ha? Masaylo kita sa Santo Bernardo? Oo, anak. May bago abi nga diskuhan didto si Serge eh. Kag kinahanglan nga mag-upod man ako didto. Kinahanglan man niya ako didto eh. Pero Nay, siling mo, hindi ka na magbalik sa Santo Bernardo. Oo, anak. Nagpangako matuod ako nga hindi na ako magpakita didto. Apang hindi ko man matuman ang pangako ko nga ina. Tungod, magabag-o na nga ton kabuhi, Anbet. Bangod baklan ako sang balay ni Serge. Sa diin, duha lang kita ang maestar. Hindi pareho diri. Nga kwarto lang ang aton nga ginaarkilahan. Kagamoy na nga wala kita sang privacy. Kung may bisita ako, nagagwa ka pa. Kag didto ka sa idalom nagahulat. Apang kung didto na kita sa Santo Bernardo, may maayo na kita nga balay. Kag matahom nga mga gamit. Kag didto, mahimo ka nga makakita sang mga kahampang mo. Kag mga anak sa mga respetado. Bangod mapakasal na kami ni Serge, anak. Hindi ako magpati nga ipakasal ka ni Serge, Nay. Nagapati ako nga nagabutig lang siya sa imo. Agod nga mag-upod ka sa iya. Apang Anbet, wala ako sang mahimo. Kinahanglan ko nga mag-upod kay Serge. Kinahanglan nga sundon kong mga ginahambal niya sa akon. Nay, nalainan ako sa iya. Kung magtulog siya sa akon, doon sa may buot silingon. Amo gani ina anak, nga ginasiling ko sa iya nga napulo ka palang katuig. Kag nagapati man siya sa imo edad. Bangod maniwang ka, kag hindi mataas. Apang matahom ka, Anbet. Amoy na akong nga ginatulo ka sa mga lalaki. Apang papatihon lang naton sila. Nga bata ka pa. Kag kun magdako ng dughan mo nga ina, bugkusan lang naton sang guma Agod nga mag-flat ina. Sa sina, mapati sila nga napulo ka palang katuig. Pero Nay, madako man ko gihapon. Nakahibalo ako sina anak. Apang kinahanglan nga taguon nato ng imo edad sa sulod sang pila ka tuig. Kagayhan sa panahon nga ina, may maisipan na kita nga paagi para sa aton nga duha. Hindi kuya magbaton sang lalaki, Nay. Hindi kuya. Anak, wala ako magsiling nga magasunod ka sa akon. Ang handom ko, amo nga mapalayo ka sa butang nga ina. Gani sunda lang ako, anak. Maupod kita kay Serge sa Santo Bernardo. Mapaalam anay ako sa akon mga abyan nga madre, Nay. Ha? Nga apa? Maayo sila sa akon. Ginatudloan nila ako nga magbasa kag magsulat. Dason, nagsiling sila. Nga kung magdako na ako, patigayunan nila ako nga makatrabaho. Inang maayo, kag respetado nga trabaho, Nay. Ate, sige Ikaw ang mahibalo, anak. Apang kinahanglan nga subong, maghimos ka na, ha? Wala makita sang dalon, Nay.
Kundi, ang aton lang nga biste. Hindi man naton madalang bangko dire. Kiti, guba man mo. Busluton pang iban. Ibilin gid man nato ng mga bangko nga ina. Ang ato na lang pinggan kag mga kaldero ang madala naton. Oo, Nay. Amo ining balay nga aton istaranay? Siling mo, paistaron kita ni Serge sa balay nga maayo. Kag may kwarto para sa aton nga duha. Mamantinir anay kita diri Anbet. Tungod patindugan niya kita kuno sang balay kun magdamo ng ginansya niya sa diskuhan. Ay, maarkila mang galigi hapon kita diri. Isa ka kwarto man ang galigi hapon ang aton nga arkilahan. Ay, anak, maghulat ka lang sa makadali. Kay tumanon gid ni Serge ang ginpangako niya sa akon. Mapakasal kami nga duha. Kag hindi na kita mabudlayan sa aton pagpangabuhi. Sige na. Iplastar mo ng mga gamit naton ha. Kay makadto na ako sa diskuhan. Oo, Nay. Bayo kay nakita ko naman siya. Nagwa naman siya. Nagwa naman ang isa kadalagita. Amoy na sa sigurong pakaisa nila Linay. Kay parehong yadagway sa babae na nag-obra sa beer house. Nagapanilig siya sa tubang sang balay. Bawa, katahom-tahom siya ba? Wala gani sa iya kamalingking sila Lane. Piyo, nga maakig sini sila Lane kung makaibalo siya sini. Ari na ako, Lalaine. Ote, ano ang natabo? Nakahibalo ka na bala? Kung sa diin nag-aistar ang manghud sa ngakon amay? Oo, nakahibalo na ako. Nagadayon sila sa isa ka boarding house. Kagdason, nakita ko man ang pakaisa mo. Oh, nakita mo siya? O anong dagway niya? Kung hindi ako magsala, malaway siya, no? Hindi. Tama katahom sa iya. Matahom siya nga pagkabata. Ano? Oo, Lalaine. Malabang iya buhok. Kagdason, parehong itsura niya sa iya Iloy. Katahom sa iya Iloy nga si Jovita. Kag nakasunod gid siya dito. Inalang galing. Hindi matahom ang iya bayo. May sinorsiya na. Kagdaan pa kayo. Amog gali, ha? Amog gani ina nga nagatrabaho sa beerhouse ang Iloy niya. Man, pigado sila. Mga patay gutom sila. Pero hindi ako magpati nga mas matahom pa siya sang sa akon. Magupod ka sa akon para nga makita mo siya. Sige. Dali, itudlo siya sa akon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.